Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, ginalantaw sang Office of the Civil Defense ang pag-expand sa Extended Permanent Danger Zone sa palibot sang Bulkan Kalaon gikan sa 6 ka kilometro padulong sa 10 ka kilometro. Ini kasunod sang na-monitor nga low pressure area sa Mindanao nga ginalantaw sarang makatugas sang lahar o kuna lahar flow sa isa sang Negros. Sunod kay Raul Fernandez, ang pamuno sang OCD Western Visayas kag pamuno sang Task Force Kanlaon, kabahin ini sa ilang nga plano para sa worst case scenario. Patag niya nga ginasiling sang Philippine Institute of Volcanology and Seismology na nagapabilin sa gihapon ang posibilidad sang explosive eruption sang bulkan kag dugang padiri ang malay nga panahon nga napaabot magadala sang mabunok nga pag-ulan. Ginsiling Manny Fernandez nga may plano man sila nga saylohon ang mga evacuation center nga yara sa sulod sang range sang 6 to 10 kilometers para pagwaon o kung hindi maglubo sa 14 kilometer radius. Sa karon may 29 ka mga evacuation center sa Negros Island. Upod na ang napulo ka mga family tents nga na-set up sa La Carlota City. Sunod kay Fernandez, sa report sa Department of the Interior and Local Government, 99.17% ang evacuation rate sa mga pumuluyo nga yara sa permanent danger zone. Sa kabilugan, ini sila ang may 5,772 ka mga pamilya o ukon 18,475 ka mga persona. Kinakabahalangan natin is yung PDC, yung lahar threat na nakaamba pa rin. Kasi habang nandyan yung PDC sa slope ng bulkan, and then meron tayong parating na bagyo, then ano pa rin siya, no? Yung posible pa rin may mangyaring mag-worsen yung situation. Opo. And then we don't want na marami tayong nandiyan pa sa may mga kababayan pa rin tayo nasa danger zone. So we might expand, no? Kung ganyan niya talaga yung Kaya binabantay natin parating pag-asa dahil yun ang magiging yun ang magiging trigger natin to execute the massive evacuation.